platform for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon! Firing Line! Firing Line! Sa liwat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas, welcome sa isa naman kay edisyon sang inyo sa nga palatuntunan Action Firing Line. Yari kita sa Biyernes nga pagpangalagad pitsados sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Marlon Heravea. DYEZ, Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan unahon tagid ang lakat sang panahon with Gun Republika sang PDMPD Action Gun. Mayang gabi, please kabin. May gabi, Aksyon Marno, sa aton mga listeners mayang gabi. Ari, hibalo naton lakat sang aton chimpo sining gabi. Biyernes kita karon pitsa 2 sang Disyembre 2022. Apat ini ka weather system sa kapungsuran ang pungsod nun nga kondisyon naton share line. Aha. Nagasugat anay ang mapaang kag mabugnaw nga hangin dito sa extreme northern Luzon, partikular sa Cagayan kag Isabela. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang Batanes kag ang Babuyan Islands, no, magalumon ang ilang kahawan nga may mahinay ukon manipis lamang nga mga pagulan ukon pagtulot taliti tuga iniya sang hangin amihan ukon northeast monsoon. Kag ang kaprobinsyahan na naman sang Aurora, Quezon, Camarines Norte, Southern Palawan, Eastern Visayas kag Caraga. Ga-impluensya naman yung easterlies mapaang hangin sa halin sa baybayon sa Pasipiko. Idulot naman ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta man pagtupa sang ulan kag panagoob. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran ari na upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental. Nagpabilin lang maayad-ayad ang aton chimpo, may pagulugalum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. May idulot man siya na ligwin nga mga pagulan ukon pagpanagoob nga tuga naman iniya sang localized thunderstorms. Ang aton nga direksyon ukon forecast winds ang aton nga hangin, no, kag ang coastal shorelines ang aton kadagatan kag baybayon hari kita na paidalom sa iban nga bahin sang aton kapungsuran. Nalakip kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Makaagom kita sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdukoy-dukoy sang hangin. Magahalin namin na sidlangan ko northeast sa aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabili ng sa gihapon kalmado ang aton baybayon, wala kita gale warning advisory nga nabatak sang pag-asa diri sa aton. Ari kita karon sa makanay hasta sa kasarangan lamang ng pagduludak sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ni ang aton waypoint punto sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Mauna sini karon nga gabi ang aton hunas 0.3 metro. Ang taob magabalos as 4.19 karon sa kagahon 0.9 metro ang kadalumon. Kag alas 5.24 sining hapon nagtunod si haring adlaw, magapakita naman siya alas 5.51 buwas sa aga. Nagahamboy kita karon aksyon mar 25 hasta 31 degrees Celsius, no. O kon 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit.
Amo ni kabugusan sa aton lakan chimpo sining gabi action man. Sige, Action Gun. Mayang gabi, Action Gun. Salamat, Gid. Okay, welcome mayong gabi. Action Firing Line. Gana Republika, Provincial Disaster Management Program Division nagdala sa aton sa labing ulihing lakat sang panahon. Kaya kita sa December 2, 2022, una ining Biyernes sa katapusan nga bulan sang tuig 2022, may 23 dias na lang Pasko na, kag 30 kaadlaw naman magasaulog kita sang tuig 2023. Action Firing Line. Firing Line. Advance Merry Christmas kag advance man nga Happy New Year sa inyo tanan. Mayad ang tiyempo subong no. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental, mayara sang medyo pulupa ang lakat sang panahon puruti kasarangan man lang. Pasalamat ang tanga way kita sa nespersahan nga pagtupa sang mabunok nga ulan. Para nga mangin Mary ba nga to sa Christmas. Action Firing Line. Inyo ka-aksyon Marlon Hinovaya sa mga luyag magpadala sa nga ila sa nga mensahe. Komento kag reaksyon ipadala lamang kung naka-monitor na nakalag-in na kamo sa amo sa nga live stream. Pwede gid nga ipadala ninyo ang inyo sa nga mensahe dira plus may pulo pa aman na jutay nga pulo pa na miyaw okay lang. Action Firing Line. Kamusta na ba ng ato sa mga ka-aksyon diyan magkabanggabahin sa kalibutan mga overseas Filipino workers, ang mga ka-aksyon tag nga mga Filipinong ato karon nagatrabaho, nagatinerokon, naga-star na gid sa ibang nga nasyon basta nakamonitor diri sa Aksyon Radio Bacolod. Welcome kag kamusta ang inyo sini kahimtangan da subong kabay pa nga okay lang. Action Firing Line. Plasay 55 standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso sigaw na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela.
primary kag secondary lang na. Or bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga makapasitisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandaon niya siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa mo premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabatik ko. Iyan na tanang sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kung pizza lang agi kaya nga mo ito. Imo na ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka. Madam, salamat sa iyong action, John Diaz. Kay Aksyon Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. Impunto alas 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad. Ano bala ang mga balita nga dapat nato sa nga pagasentrohan. Aksyon Firing Line. Antes ang balita lokal, unahon ta balita nasyonal, mga balita pungsod nun. Atensyon sa mga pensyonado, no? Sa mga pensioners sa nga GSIS. Unay hunta naman ang SSS. Aksyon Firing Line. Kay basta may GSIS, dapat mayaragin na sang SSS. No? Christmas sa cash gift nga istorya. Baw, magsiling kita Christmas cash gift mga kaaksyon, magkapayuhom nga balita na. Aksyon Firing Line. Kayuhan subong nga Pasko, arina, nagahilapit na, nga inyo maangkon, ay iban gani, nakakuha na mo? SSS, nagligad na karelease na gani ko nung SSS. Aksyon Firing Line. Unahon ta sa bansang GSIS mga kaaksyon, Government Service Insurance System, GSIS, nagahatag ini sang Social Security kag financial benefits sa taran-taran nga mga empleyado sa gobyerno kag ilang nga mga kwalipikado nga mga dependents. Aksyon Firing Line. Sa mga adlaw, mga kaaksyon, may maayo nga anunsyo. Ang 3.3 billion pesos nga Christmas sa cash gift sa masobra 328,000 ka mga old age kag disability pensioners. Ang balita, sugdan na ni sa pagpanagtag sa Martes, December 6. Wow! Aksyon Firing Line. Ang siling ni Wick Veloso, amon isang GSIS President kag General Manager, ang siling niya, ang mga GSIS pensioners magabaton sang kantidad nga equivalent sa ila sini 1 month pension. May maximum ni samo. Ang maximum tubtob sa 10,000 ka pesos. Wow naman! Wow! Aksyon Firing Line. Ang kwalipikado nga magbaton sang sining kampyon nga Christmas cash gift mga kakson, amo ning old age kag disability pensioners sa idalom sang damo ni sang ginpasar nga kasuguan mo. GSIS Act of 1997, Presidential Decree 1146. May araman na revised GSIS Act of 1977 gina-revise adtong Acta Republica nga 1997 kag may Acta Republica man may ginatawag pa nga Magic
87. Portero, kanami pamatian, no? Ang amo ng mga balasihan, no? Nagabaton sang regular monthly pension ang dapat buhi. Buhi tub November 30 sa ning 2022. Action Firing Line. Ang old age kag disability pensioners naman nga suspended ang status as of December 31, 2022. Suspended bagod ang rasunda non-compliance sa ila sa ning annual pensioners information revalidation. Don't worry. Hindi ka mo magkabalaka bagod siling sa GSIS pwede sa gihapon nga magbaton sang cash gift pero matapos lang ugaling nga ma-reactivate ang industry nga status. Action Firing Line. So sa mga waay pa na maka-reactivate makaksud i-activate nyo na liwat kay awat para mani ining Christmas cash gift mga kakson. So sugod December 6 ang cash gift pwede nang mapasunod sa e-card. Kag ang pensioners pwede nang maka-withdraw sa ila sa nga ATM. Pwede sa BankNet, Megalink o kon ExpressNet ATMs worldwide. Action Firing Line. GSIS pala na. Kung may GSIS, kamusta naman ang mga pensionado sang SSS Kabaloko? Damo sa gapamati sa bungda nga mga pensioners sang GSIS kag SSS. Dili kita sa SSS Social Security System. Hindi man magpaulihi, may anunsyo man nga ang ila sa mga pensioners magabaton ani sang 13th month kag December 2022 nga pensions. Duagi na ba tuno nila mo? May 13th month na may pension pa sa December 2022 as early as the first week of December. The first week tasubong sang December. Action Firing Line. Lantawan nyo ang first week sa December. 3 lang ka numero, 3 lang ka adlaw. But sa lingon, may nagbaton na Action Firing Line. Ang kabugusan nga balor nga ipanagtag sang SSS, 29.7 billion. Para inis sa 3.3 bilyones ka mga pensioners nationwide. Amo ni kadamo sa mga pensionado naton sa SSS sa bugos nga Pilipinas. Damog lino. 3.3 milyones mga kakson. Ang gwa siri nga linagting na naman ni ang papilon nga kwarta halin sa bangko kag magabaha na naman ni sa mga malaklan ang tag-1,000. Action Firing Line. Ti sa mga cashier da sang establishmento o kano naman kasahi sang palaligyan da subong palangadaan pangita na kamo sang inog sinsilyo. Kaya kung hindi 500 ang kwarta sang kalabanan nga bumalakal, tag-1,000 klibo, nga nagaingat na, mahining-hining pa. Action Firing Line. Kay man bag-ong bakit halin sa bangko. Pero Aryo, abi nyo wala pa na-release, hindi, kaya ang SSS, naka-release, nagili sila unang batch, nagligad pangadlaw unang batch sang pensions para sa mga pensioners nga may dates of contingency within the first to the 15th day of the month. Ang second batch naman maka-action i-release on December 4 para naman sa mga pensioners nga may dates of contingency within the 16th up to the last day of the month. Action Firing Line. Ang hambal ni Michael Regino, ang SSS para sa rin kag Chief Executive Officer, kumo nga ang December 4 nagtupa sa adlaw nga Domingo, December 4, Festival of Lights at Bacolod City. Dugay-dugay sugiran da kamo. Kung ano matabo sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod City,
pag abot sa December 4 nga Festival of Lights mga kaaksyon. Ti amo ni ang hambal sang SSS President kung nagtupa ang December 4 sa adlaw nga Domingo, ang mga pensioners nga natala na nga magbaton sa ila sa nga pensyon sa sa nga pitsani ang ginapaabot nga makabaton paagi sa ila sa nga account sugod sa last working day antes ang December 4. Tilantawan nyo anong last working day? Subong adlaw subong nga December 2 Action Firing Line. So congrats sa mga pensioners. Mambal ko sa inyo advance Merry Christmas na. Kagkabay nga mangin happy ang inyo sa nga pag sa ulog subong nga holiday. Action Firing Line. Firing Line. Amo na ang good news ginunahan ta kamo. Sugid sang good news. Kay kabalok ko sa nasilentara damo sa mga pensyonado kita. Nga mga miyembro sang SSS kag miyembro sang GSIS. 30th month nyo sa hindi member sang GSIS, sa hindi member sang SSS, ang 30th month nyo ara na way pa. Action Firing Line. Ang kalabanan way pa kay temprano plango December 2 pala mag-action. Ulat-ulat ka mo. Mas mayo ganing ihatag na pizza 25 mo December 25 or December 24 para piho nga may nugastok mo sa inyo sa ding Noche Buena. Action Firing Line. Kaya kung hatag na temprano ay temprano para maubos kabalo ka naman kanong batasan sang Pinoy. Ang kwarta nga wala ginapangabudlayan katingala nga hapos lang. Mawasi hapos lang gasto ka man wala mo ginpagyambudlayan mo pero pabalhasi biya. Kay bisan 5 pesos daw gaalang-alang gasto daw. Action Firing Line. Mo diya, only in the Philippines na makaksyon, pero dali lang, 10 minutos na ho. Ang takna sa alas 7, standby lang ka muna, gulugin hawak mo na ya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa aming Diyos. Sa Sige yak nalis na nga to sa ning monitor sa live stream ho. Kay bats by bats mo ni mo. Kay bats by bats pa na to sa ning commercial daan. Wow. Bali ang gwa sila doga libod tani isda mo dasog ginatado tabla. Tataduhon si Manong Jim Tuga. Mustan tropa da nung Jim sa barangay Tangob. Dason ako na managawa no. Sa barangay Tangob kay daw nagasadya subong ang barangay Tangob. Wow. Daw may madutlan gid. Si Joshua Beya, kapuding Joshua, taga barangay Tangob ni si Toto Joshua no? Sige lang. Malagaw ta na dason libuton ta ang barangay Tangob. Ana Sinoro, salamat kay thank you. All right. Ma'am Vilma de la Vega, Yvonne Boyser, good evening, Aksa Marlon, Monitor Dan Siarin, salamat kid, Maguta Benji Bantong. Sige, salamat kid, Mego Benz, thank you. Okay. Sige. Ara si Sedrel. Sedrel Gabonitor. Oy, lagid. Si ikaw lang, okay, Kabaritor man. No? Sa ato pa dyan at si Toto P. No? Okay. Sa ato sa rin live stream. Live stream, Christian Minyes, Villalobos, good evening. Manuel Moratilia, good evening. Akson na Radio Bacolod, Rimar Gicano Halyasco, salamat kid. Good evening, Akso Marlon, Monitor Lakabedi, always sa Valladolid, Tamiyaw Kulan, Dayon, Family Halyasco, Gicano, Salvia Tierra, Nobres, Cabalfin, Kagatapayan Family, Lorna Diligencia, okay raman, Juan Cho Alvior, watching live from Sambuangueta, Negros Oriental, sa mga upod ko niya. Kay Nonoy, kag kay Lito Tamiyaw lang. Salamat, Imbong Dio Campo, Monitor,
ala si Alex Montesa, Jovi Munares, alright, si Homalomina, sige, thank you. Rodel Vasquez, mayang gabi. Sige, salamat sa mga nagpadala sa ilas sa nga mensahe. Sige, lipot man niya, mabalik tanong dugay. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan gis kaila sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglanon na hatag manggid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do trapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pero tiga isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sa hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo, may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Ti isang ano ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ja ka kalipay namon kag may naluwanon gid ja nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid ja sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Datos sa mga pagkatutukan mga kaaksyon dari sa bahin sang balita lokal. Action! Firing line! Firing line! Sa balita lokal, si Senador Sherwin Gatchalian, kag Senador Ejercito, abi ko anay kung si Gatchalian lang kay naara pagali ang presensya man ni Senador JV Ejercito. Nagbisita dari sa Negros Occidental, kalakip na sa syudad sang Bacolod. Action! Firing line! Una kagin nakadtuan amo ang barangay Bagumbayan sa banwa sang Valladolid para nga saksihan ang blessing kag ribbon cutting sang school buildings sang Central Philippine State University. Ang ginatawag na CPSU Valladolid Extension sa barangay Bagumbayan. Action! Firing line! Governor Lacson, Vice Governor Ferrer, Araman Kaina,
Pero ano gud bala ang estado sang bulutuan sa karon? May kung mag-blessing bot sa lingon na human na ang istruktura, te kung human na o kung base kung kompleto na pwede na ihan maklasihan kung base kung nagaklase naman gani. Action firing line. Importante ini bangod ang CPSU may dako ini nga bulig, may nabulig na ini sa mga Negrense students damo na sa mga extension sa sa Negros Occidental kag damo naman sang nagmadidalag-on nga mga estudyante nga naggraduar. So dugay-dugay standby ang detalye sa dugangan naton pagi sa Vice President for Academic Affairs sang CPSU nga si Dr. Fernando Abilio. Action firing line. Ano pag ba sa nga balita lokal bitaw Bacolod Traffic Authority nga talatopan may ginplaster ng temporary rerouting kag road closure o atensyon sa mga motorista na may temporary nga pag reroute sang nga patigayunon kag may pagsira sang dalan may angot dinhi sa Festival of Lights 2022 diri sa Bacolod. Nakita ko ng dulo detalyado nga rerouting kag road closure subong adlaw tigin pabalon nga dis publiko para gati mas payag iban nga temprano may preparasyon nga daan ang mga motorista kag para hindi masurpresa sa adlaw mismo sang parada parade of lights ini mo. Action firing line. May one way kag may two way. Importante nga mabaluan naton kun din nga mga dalan kag ano oras magasugod tub san o ang kalawigon sini. Normal nga ginapatigayon mag-amo sa ring rerouting kag road closure basta may dako kag signifikante nga aktibidad diri sa may syudad sa Bacolod. Ang katuyuan sa riti simple man lang para nga mangin systematic ang management system kag para ang trapiko mangin smooth. Way barasang dinas ukanay haw kag way sang santikana kun bungguanay sa mga salakyan. Action firing line. Ano pa bala ang mga interventions para nga mapaganhagan ang traffic congestions diri sa Bacolod? Ang preparasyon kag plano ginsumeter na sa kay Mayor Albi Benitez. Ang question kung bala aprobado ni approved na ni kay Mayor Albi Akunway. Action firing line. Ang mga ruta nga mapiktuhan tutukan bangod tutukan tayo nga balita kay sa lingkod mas maayo nga temprano agod makapreparar man sang temprano labi na ang mga drivers sang di pasahe pati pribado nga salakyan nga ang ruta nagaagi sa mayor nga mga dalan sa Bacolod sa downtown area kag mga national highways bantayan. Action firing line. Firing line. Alas 7:26 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom.
Ang barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa TM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may mga. Ligad nga tuig 2021, kumaduduban ko mag-implementar ining 24-hour curfew para sa mga kabataan. Isang ulihi, ginligwat ang oras, no? Pero ang balita subong mga kaaksyon nga ang curfew sa sunod sang San Carlos, ginkakas na paagi sa ginisyo nga executive order sang alkalde. Action Firing Line. Hibalaon kung ano bala ang rason sa pagdula sang curfew hour sa sunod. Kag bala ini ang nagasakop sa taran-taran nga mga individuals, bata man akong tigulang. May angot inaihan sa nagapasunod nga selebrasyon sa Pasko kag bag-ong tuig. Action Firing Line. Firing Line. Dugay-dugay makapunta live sa saring palatuntunan ang alkalde sang syudad Mayor Renato Gustilo, pero dugay-dugay lang. Aksyon Radio. Alas 7:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang sabahin naman sa balita nasyonal tutukan balita nasyonal, balita halin sa Bacolod City Government Center tutukan mga kampyon magserbisyo nga mga tanod sa barangay kag pati na ang lupon taga pamayapa
ginhatagan sila sang pasilungog. Action Firing Line. Amo na sila mga outstanding barangay tanods kag lupong tagapamayapa incentive awards. Sa Bacolod ni sa diin ba lang nga barangay ang nakakuha sang pasilungog man. Pwede gid ang barangay nga ipabugal nila ni kag mas kampiyon pagiguntan ni. Kung magluwas sa award nga mahatag ginahatag sa ila, may mga benepisyo pagid no, labi na gid nga ti ari kita sa bulan sang Disyembre nga damo sa nagasiling nga ti bulan kuno sang himugasa. Action Firing Line. Himugasa ang regalo, bonus kag benepisyo. Kilalahon ta kung ano nga barangay ang nagka-kampiyon, nagka-champion. At laban-laban, basta gani champion, mangin nominee kung nominees ina sila sa regional naman nga kompetisyon na. Ti ang barangay tanod may dako gini nga mabulig. Una, sa pagpabilin sang kalinong kag katawhayan sa barangay, kag ginakabig man sila nga mga barangay pulis. Dapat gid man hatagan sila naton sang importansya kag pasilungog. Kay kung padalman gid naton, sila pa gani ning permi mga kaksyon na butang sa peligro mo. Kay sila ni ang una nga naga-responder, first responder man kung kaysa sila, kag una man sila ginadangpan sang mga reklamo labi na kung mayara sang kinagamo. Action Firing Line. Darigid nagakabutang sa delikado ang ilas sa nga sitwasyon kay una bes. Ano bala ang barangay tanod, ang armas sang barangay tanod ano lang? Ang armas sa barangay tanod di bala batuta kag pito. Iban gani way na gid batuta kag way papito. Action Firing Line. Ang iya ginrespondihan nga tawo butan tabi nagamaoy armado be. Lantip pero tabi sang gingamit bisang taga Sagay City to. No? Nga lantip lang agin pugot iya sa ulo. Ti makita bisang tanod amo nang ginauyatan be. Way ka dalang batuta, way ka padala pito, maano ka? Gusto ka lang mag ops. Action Firing Line. Ti kon kaisa ang tanod paya ang nagakalaskaran mo. So dapat gid man nga hatagan naton sila sang awards para mas damo pa ang mainganyo no nga magserbisyo man sa barangay. Bisan na tulo-tulag tanod lang ni magkaksyon, importante ni ang ilas sa nga serbisyo, importante ni ang ilas sa nga bulig sa pagpabilin sa nasalintana sang peace and order situation sang isa kalugar. Aksyon Marlon Heredia sa Action Firing Line. Alas 7:36, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay sa ato sa nga pagpanumbalik hibaloon tarang kulo kompleto nga detalye sa ato sa nga mga balita. Standby kamo tutukan tauna ining bisita ni Senador Sherwin o kung mas kilala, mas bantog sa tawag nga Win Gatchalian. Nakaupod ka na one time sang groundbreaking ceremony pa lang sa sining propiedad balagin donar sang kundi ka magsala pamilya Pinya. Ang nagapadagiya sining property ni dara sa barangay Bagong Bayan, Banwa sang Valladolid nga gintukuran sang extension sang Central Philippine State University o kon CPSU mga kakson. Ang isa lang galing sang daw subok-subok nga balita basta CPSU ang ato sa nga paghahambala nagligad gen balita ko ba di ang nadangatan sang CPSU extension bla dira sa may Banwa sa Murcia di bala may mga issue ka problema tong nasumalang ti ang natabo nga gin pasira gid to no gin close gid to ang extension dira sa may Banwa sa Murcia. Mga pila lang katuig to mga manog isa pa lang katuig ang operation tani to damo na kun tani to sa mga ga-eskwela nga mga hindi lang taga Banwa sa Murcia mo kundi sa mga kaiping nga Banwa sang Murcia. Action Firing Line.
Sige lang kay kon malabot ta nga dugay sa ato sa nga pagpanumbalik ang isa man ka opisyal sa nga CPSU malabutan ta ring question maka-action kay hibalo unta kay naglaligad to sa ato sa nga interview sa presidente mismo sa nga CPSU nga si Dr. Muraca. Siling niya may option man to ang mga affected students sa pagsira sa nga CPSU Borussia. Pwede ba sila makasaylo sa iban sa mga campus or satellite campus sa CPSU? Galing kay kung ikaw taga Banwa sa Borussia, masaylo ka sa main campus gad nga Kabankalan City, makapoy-kapoy man biyahe, di ba? Action Firing Line. Pero ginapangitaan man to sang lokal nga gobyerno sang Borussia or sang mismo CPSU nga mapagitaan sila sang service mga ka-aksyon. Pero ti layo no? Halin sa Borussia kadto kada adlaw sa kada klase mapasunod sang Kabankalan ka, pila bala ka oras ang makonsume na, no? Siguro di na ni matabo luyag ipa siguro na sa CPSU nga hindi na ni matabo mga ka-aksyon, no? Nga why gin paabot nga amo ganito ang mga sitwasyon nga hindi gali pwede dira makatukod sang CPSU sa Borussia bangod may ara na una nagalito nga daw mamo man nga sa eskulahan. Ti may ara nagali sang daw makabeg nga pagsulundan nga hindi na pwede. So why may mo, no? Gin close to ang CPSU Borussia kag ang mga estudyante gin pangitaan na lang nga pwede masaylohan. Action Firing Line. Alas 7:39 Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumbalik standby kay itutukan ta ang balita may katara sa CPSU. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension of Philippines. Importante. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat ni sa LTO nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ang ining activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga sang Central Philippine State University CPSU dara sa may Valladolid Extension sa barangay Bagong Bayan. Action Firing Line. Di kundi ko magsala isip-isip ko makapila ka beses na rin pagbisita diri sa Negros Occidental ni Senador Gatchalian bilang pamuno sa komitiba sa Senado. May angot sa edukasyon. Tiyang CPSU Public Higher Education Institution sa Pilipinas. Ang main campus sa Occidental sa may Cabancalan City. May mga isip-isip ko, may mga siyam na di ka mga satellite campuses sa nakalain-lain nga mga banwa kag syudad. No? Mayara sa Candones, sa Kawayan, sa Negran, sa Inubaan, sa Ilog, sa Moises Padilla, may araman sa San Carlos, sa Sipalay, kag sa Sunad sang Victorias. Sa Amor, sa Sarasilingko na nalaligad nga bulan, mayara panay parating gindula bangod sa mga problema kag isyo. Pero isa sang pinakabag-o nga campus mga kaaksyon, amo ni ang nahamtang sa Valladolid nga among gimbisitahan kay na sang chairman sang Committee on Education gid sa bahin sang Senado nga si Senador Sherwin Gatchalian. No? Ambot ko na nung may lain ko nung tinutuyo or purpose siya si Senador J.V. Ejercito sa pagbisita man niya dali sa Negros Occidental kay upon sila kay nato. Ato man to kay na si Governor Bong Lacson, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, si of course ang Valladolid Mayor nga si Enrique Paraballes, ang Pulupantan Mayor nga si Mayor Peña, kag iban pa nga mga government officials dere sa Negros Occidental. Action Firing Line. Ibalon talang ang dugang nga ditali may angot siri. No, kay si Dr. Muraca, alang-alang siya kay wise na makatambong kay nasa sa aktibidad kay may ara siya sang seminar na to mo dito sa may probinsya sang Aklan. Pero makaupod naton, no, ang isa man sa mga opisyal, no, sang CPSU mga kaaksyon. Online sa Firing Line. Apod naton si Dr. Fernando Abilio, ang Vice President for Economic Affairs ng CPSU. Doc, mayong gabi. Sir Marlon, mayong gabi sa talang mga diplomatic sa Action Radio dari sa Negros Occidental sa Sumumang Central Philippines University from Inubaan down to San Carlos. Ako sumong sa main campus sa Bangkalan City. Kag mayong gabi sa tanan nga nagapunamak. Salamat.
Yes, salamat gid Dok sa tiyempo ha. Kaina may blessings kag ribbon cutting agin patigayon sa building sa CPSU Valladolid. Pwede makita Dok mahatagan sa dugang detalye sa bali ang ginpaidalom sa blessings Dok mga pila ini ka panalgan man. Kagaina na dinalagon ang aton to blessing and ribbon cutting sa aton Valladolid Extension Class. May ara kita na baton nga ayuda gikan sa national through the office of Senator Honorable Sherwin Gatchalian, siya ning aton nga chairman Committee on Basic Education, Arts and Culture, and Committee on Ways and Means. May ara sa amin provide last year 25 billion. So nagtagpo ini sa aton duha ka two-story building with 4 classrooms kag isa ka ground floor for rooms man. So kagaina ara siya upod man kay Senator JB Ejercito, upod man sa aton mga local official, labi na gid sa aton pinalangga ang mayor sa Valladolid, si Mayor Bilbot Miramales. Ara man gina nagtambong si Gobernador Bong Lacson kag si Vice Governor. Nakita ko man dito ang aton mga probinsya ng Barniman. Si Congressman Dino Yulo, mag-upod man sa aton ng mga local official. So, ang aton na building na tigayon gid tangod man sa bulig kag bulig man sa DPWH kag sa liderato ni Mayor Bilbot Miramales na tigayon ini nga natindog alin sang Marso 2022 kagaina na tigayon gid kag may bilin ini ang 25 million. Pamagamit man dugang sa pagpimprove ng palibot sa aton nga Valladolid Extension Class. Nakubit sa estimate sa aton nga budget 2.6 million gingamit man na sa lokal sa perimeter fence, student lounge kag research center. So amo na kay ginamong tunabtan madinalagon gid nga pag blessing sa among nga building sa Valladolid campus. Okay, ang status ng building Dok bali amo na sang kabugusan nga building sang CPSU Valladolid o kon ongoing pang-construction. Amo na sang initial na construction kang aton nga Valladolid Extension Class nagsugod ng ina last year Action Marlon. So pumulik sa aton nga political unit kag sa lokal kag sa kadiman natigayon sa within a year. So pangsyonal na sa subong ang 4-story ground floor na nato nga building. Hopefully ang 2-story magamit na ina mga first week man sa January 2023. Pero ang minambal ko nga 4 classrooms na ground floor lang pangsyonal na subong nga ginagamit naton ng mga estudyante kaya naton na subong estudyante sa Valladolid nagalabot na subong 315. So bali ini si Kanjer na ang aton na program ina-offer duwa lang gid as approved by the Board of Regents and CPSU bansang Commission on Higher Education puro ina non-board programs. Mostly ning aton ng board programs may kombinasyon nga duwa. Diya sa agriculture na ang kursos na ginatawag Bachelor of Science in Agribusiness kag sa aton digitalization na nag-offer kita ng board program sa BSIT, Bachelor of Science in Information Technology. Duwa lang ginaka-program kaya hindi kami ka-open ng board program kay bangod nga extension class na siya. So, yung extension class ang ilang silang enrollment dali pag enroll sa main campus. School niya. Yes, so kung mag-operation naman ang ining 2-story nga building Dok, sigurado nga madugagan man ang programs na, kapadugagan man ang estudyante. Ginaulo estimate man namon bakit sa absorptive capacity nga gina-prescribe kag ginahatag man sang CHED na dapat kontrolado man namon ang kadamoon. Pero ang manani nga balita kay isang pamulong-pulong to kang ina man si Senator GBRs ito nagaanggangga man sa kagara man kami tanan nagapamati may plano man siya nga magdugang sa building in which ma-allocate man siya 10 million sa covered court. Ang 10 million niya initially may piswa na ngalin sa local government unit nga maghatag man 3.5 million. So sumahon mo ni ang 10 million kag ang 3.5 gadalagan ini 13.5 amo ni ang aton covered court magamit ini isang aton kabataan sa ilang program sa physical education kag sa aton DRRM kag training labi na gid sa National Service Training Program.
Ang ginmention mo, Dok, nga 315 ka mga students, mostly halindra sa banwasang Valladolid. Yes. Aha. Dira gid mismo mga indigent, mga bata sa aton nga Fisher Folks farmers. Aha. Nakaga kita nga apat mga ni ka PWD dito ginanako na istorya nga naka-avail man sa inyong program. Kaya ang nila kung wala ang Valladolid do hindi man sila kalabot sila doon sila kabuhi nga mag-eskwela man. Aha. Ane. Ari Doko, kundi sa Murcia may campus extension tani to. Kaling kay may problema nagresulta sang pagsira pero mga estudyante kintagaan to Dok sang option nga makasaylo sa ibang sa ding satellite campus. Ano to kung dira sa Valladolid pwede man may nagsaylo dira Dok kung why? Halin sa Murcia. Siyang na-deliberate ina kay kanami sila tani isang pag-offer man galing along the way may ang Murcia iba ini kaysa Valladolid kaysa Murcia may ara kita nga duha ka private school. Okay. So doon nag-evolve ina kay may ginabasihan silang nga regulation inatawag nila bala sa CHED nga MORPE. So ang MORPE bot sila sa Manual of Operation and Regulation for Private Higher Education. Aha. So ang pag-offer pa ni wala gid problema galing ka may ara ginatanaw sa aton Unipass niblang financial subsidy nga doon may ara nga technicalities. Yes. Especially sa ilang tertiary education subsidy nga kung nag-exist nga stock SUC, daw mabuglayan ang private school. So, bagod sina, kay ara na duwa na kay year level, nag-meeting kami po sa mayor kay sa mga aton da pinalangga man nga mga LGU officials ang nagdigad ng mga September ito o sa mga ginikanan, may mga mainit gidman nga pagbaylo-baylo sang istorya until such time nga do napunan kami to na labutan to kan mga estudyante namon nga duwa ka year level subong arada nga nagalabot sang 151 duwa man program nan just like man sa Valladolid ang binatag sa ako ni Regional Director Ched Alvarez na kung pwede laboratory dalon di sa sulod meanwhile nga matapos ng transition nga ara na subong pero hindi na kami magdugang enrollment. So ginimo namon ari di ang mga lagkok ng facilities amo nagsugod na kami dala di tatlo kasalakyan din duha ka van din gamit namon kag isa ka L300 nag-explore na kami sang last November 28 gindala di sila namon di naglaboratory ang aton nga Bachelor of Science in Agribusiness. Dinibang sila namon sa among civil laboratory sa Animal Science kag sa Crop Science Project kag sa palabuton nga Pizza City ang Information Technology naman ang dalon namon de kay para ma-enhance ang ilang theoretical to actual learning diri sa sulod. Magulugas to nang pero hindi na kami kaisol without prejudice sa among estudyante i-provide namon ang quality education para matapos ning amon nga mission sila sa duha ka year level nga nasugdan na namon. Aha. Sige. Sige Dok, kabay pa Dok ka nga mangin bukas lang ang communication nimo sa Aksyon Radyo Bacolod kay supuran tani ang iban pagig balita da may angos sa CPSU nga operation partikular dira sa Valladolid nga abon ning ginakabig pinakabag-o no nga campus sa nga CPSU. Dok, salamat kay Dok sa information Dok ha. Open gid ang amon di communication para sa Aksyon Radio. Actually kadamo iya nagapatronize ang Aksyon Radio di sa 64 maski sa lakyan ko. Kay preska ang balita matutuod kag sincero para sa kabilugan sang aton nga pumuluyo diri sa Negros Occidental. Kay manami man to bala Aksyon Marlon. Isa to gin-emphasize ni Senator BBRC to ang pag-pick up sang NIR sugudan nila Monday sa Manila. So dako ang posibilidad sina kay i-open nila ang plano sila niya kung matigayon dako mga benepisyo sa Negros Occidental kay ara man na knowledge lang ng aton nga pinalangga ng gobernador kag si Vice Governor Ferrer pamati man gina sila. Yes, sige. Doc, anyway, thank you so much sa information, Doc, ha? Salamat gid, Doc. Salamat man, Aksyon Marlon, sa imong tsimpo nga paghatag sa CPSU family. Kaya nga, kung subong CPSU family, hindi lang nga din sa Kabanggalan, ang kapamati, subong kabilugan sa atong kay kabalo sila interviewon ko. Sabihin sa inubaan, bakadto sa San Carlos, Moises Padilla, tulo initan ng kakampuses, including sa extension pa samon, unsig din sa bilog ng Negros Occidental. Yes, base sa buwas sa Madudok ka, asong puranta niya, tawagan ta kaliwata. Sige, Aksyon Marlon, para lang sa impormasyon sa tanan, ang aton subong kabilugan ng estudyante diri sa bilog nga system,
14,414 kag ang aton nga graduate school mga 1,800 ka estudyante. Sige, Doc. Thank you, Gid. Ang gabi. Salamat man, Action Marlon, sa imo chimpong ginatag sa sipisyo. Madamo kini salamat sa atong tagpalamati. Action Firing Line. Sugpunan tanay buwas kay kadamo kita sang talalupang doon nga balita dira sa CPSU. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Kag ano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad.
Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Balikan naton, nag-umpisa inay bilang Negros Occidental Agricultural School, nunas ginatuwag. Kag ginkilala bilang una nga agricultural institution sa pungsod Pilipinas, gintukod ni sang Filipino superintendent nga ngalan si Jose Crisanto. Matapos ang ikadawang gerang pangkalibutanon sa 1946. Action Firing Line. Gali kay gin-convert. No? Gin-convert bilang Negros Occidental Agricultural College. NOAC kinatuwag. Tagi sa Presidential Authority sa September 6, 1977. Ti ang NOAC gin-convert naman sa ulihi bilang isa ka state college. Kagintawag nga Negros State College of Agriculture, NSCA. Tagi naman sa Acta Republica 9141. Ang petsa sa Hulyo 3, 2001. Sa ulihi, ginpaagi naman sa Acta Republica 10228. Ang NSCA gin-convert na makagintawag nga man na subong Central Philippine State University. Sang 2012, tikon 2012, kung isipon naton, ang edad sang CPSU, mga pulo naman katuwig. Action Firing Line. Academics, College of Agriculture, Animal Science, Forestry, Teacher Education, Arts and Sciences, Business Education, Engineering, Computer Studies, may Criminal Justice Education, pagani, mga kaksyon. Plus, iring university, nagatanyag man sang graduate studies, leading to a master's degree o kung doctorate degree. Action Firing Line. Kung ako maglantaw subong nga panahon, mas nagasangkad ang kaimportante sang ginatawag edukasyon. Damo subong sang mga graduate students halin sa state universities nga naging successful sa ila sa pangabuhi. Ako damo ko kilala mga kaksyon. Anhon mo ang bantog kag manahalon nga eskwelahan. Kung na naga-eskwela nga estudyante, way man gana magtuon sa ulihi paggraduarya, saka sa entablado, baton sang diploma, prontopan niya kung hindi lakwat sa upo na barkada, bisyo kag liulios nalan. Action Firing Line. Man sa mga state universities may ginatawag nga pros and cons.
kung sa aton pa may bintaha kag disbintaha, ang state universities hindi pareho sa mga private counterparts. Kaya ang state universities siya, siyempre, funded sang public. Sang gobyerno. Siguro, bunabanta ko mga lapit 80 or 90% guray. Sa ila sa nga funding, halin sa public, halin sa gobyerno. Tiyan mo no, ang mga opisyal nato sa gobyerno, amo ang mismo nagapaninguha nga mapagitaan pundo ina nga state university mga kaaksyon. Kung mag-decide ka sa state school, ang masiling ko lang i-challenge nyo ang kaugalingan nyo. Challenge yourself whenever possible. Set your own goals. Kag pwede gid ka mag-establish sang imo sa nga kaugalingon nga academic background. Action Firing Line. Ang bintaha bangod number 1, barato ang tuition. No? Ang ginatuwag affordability sang public university bla amo nang isa sang most positive aspects sang sa nga eskwelahan ni. Ano pagid dynamic atmosphere on campus employment opportunities, knowledgeable instructors, kag ang mga courses makabig naton nga challenging. Hindi bla? So, mas maayo pa gani iyang state universities mo kumpara ta si iban nga balutuan. Action Firing Line. Kaya man ta sige na tumod na iban nga balutuan ha. Ang aton diya nakita ta kung ano subong ang daragan sang mga state universities diri sa pungsod sang Pilipinas. Sige ba na, may tiyempo ta sog 40 dinason. Action Firing Line. Las 8 Nuavi Action Radio Philippine standard time sa ato sa ring pagpangalagad ingani nga bahin dala sa aton sa kaluwan sang Santon Plus Cafe Mix. Sa mga hilig kag permig inom kape bla. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang.
amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung umanatin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, siling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Ingan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa Action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero... Barangay ito ang nakadestino ang tanod man or lupon taga pamayapa gintagaan sang award. Ano kainan ni sang aga? Action Firing Line. Dari sa Bacolod mga ka-action, no? Kaina si Senador Gatchalian kag si Senador Ejercito kita taman nga nakikisapol sa kay Mayor Albi Benitez tomato presensya kada nakita daton presensya ni 5th District Congressman Attorney Dino Yulo angot sa sugar to no man mayara sang sugar summit nga natalana nga pati kayunon galing kamanti daway pa naman gin parehag kon sarong pizzas ni Action Firing ano nga adlaw ni kon matigayon. Action Radio City Hall Report. Dari kita balitagikan sa BCGC with Action Art tayo pa Action Art. May gabi please Kevin. Maring gabi Action Marlon ginaagdagin ni Councilor Jason Villarosa ang Chairman Committee on Tourism ang mga bakulod nun para sa natalana nga pagpatigayon no sang Christmas Festival of Lights activities sa parabuton nga Domingo sa diin ini nga program ang pag-umpisahan sang isa yak parada no sang STI West Negros nga mo ini amang in-charge sa patigayunon nga Parade of Lights sa lindra sa may Bangga Ramos
mausoy sa dalan lakson kag magdungka sa bahin sang Bacolod City Public Plaza kag pagka 6 o'clock sa gabi may ara sang patigayunon nga pag lights on no o lights on ceremony diraya sa area sang Bacolod City Public Plaza sa din ginapaabot no nga Dules Dan Mayor Albi Benitez amo gid mismo ang magpanguna sini. Now sunod diri kay Councilor Villarusa sinangyati isa ini sa mga lihok na ginahimo karon sa city sa tuyo nga mapanumbalik no ang Kasadyaman Blas Plaza kay tinumduman mo nga ang plaza sing una isa ini sang ginakatuan masami sang publiko no halin sa mga nagapangayaw di sa Bacolod bisan man ang Bacolod noon paliwad-liwad sa plaza Makanto pero sa uli doon na divert yung kalabanan niya dito sa government center nagapadulong di sining niya kung may ara na sang musling activity kay actually may mga ibutang dira nga mga Christmas decorations kag Christmas lights dira sa palibot sang plaza sa mga kahoy itakod maka-attract ini no kung makapatahom sa plaza dugang pa ni Villarusa. So ga-expect siya nga mangin maghahatag ini sang ganap law kung maka-invite sa publiko na maglagaw dira especially nga di magalawig pa ang pagtakod sining mga Christmas lights until the last day of December or maybe basi ma-extend pa until January by next year. Yari nga palayag ni Councilor Jason Villarusa. Pinkatuan natin ang Bacolod City Plaza upod ni Mayor Albi Benitez and of course iba natin nga mga councilors na upod man. Kompleto naman dito sa mga designs. We can see very hands-on si Mayor Albi Benitez sa pag-prepare no, sa Bacolod City Plaza natin nga event sa palabuton nga Domingo. Sa Christmas Festival of Lights na natin, niyara kita parade nga paghahiwaton. That will start halin sa dalan na Lakson Ramos. Marlon sang palayag ni Councilor Jason Villarosa. Now, sa iluan ko lang very quickly kay nagligad bala may ara sang awarding ceremony ginapatigayon diri sa sunod sa magkurkabahin ini sang tuigan actually nga ginahimo ini pagi sa Department of Interior and Local Government sa diin kadungan sa ginahiwat masaming City Peace and Order Council meeting. May mga awarding dili Action Marlon kag pagkilala no, sa mga outstanding nga mga barangay tanods kang lupong tagapamayapa kag ini siya nga contest actually ang pagpili sini sa ila kag paghatag sa award certificate of recognition na galing diri sa city nagalapot galit ni sa national level na kay kung ikaw magdaog diri sa Bacolod mag-represent ka halimbawa dito sa region kung magdaog ka pagit dito na inidalon sa national di kadungan sa sining activity ang fourth quarter meeting man dito nagpatigayon sang awarding ang sudat sa Bacolod sa ang Peace and Order Council nga members kag inahatagan no sang mga award to ini mga tanod nga tis diri sa Bacolod City ang nagpanguna kanangin kampiyon diri ang Barangay Takuling kon group category ang pagamalan samtang first kag second runner-up naman ang Barangay Singkang Airport kag Barangay Villamonte. Ang outstanding lupong tagapamayapa incentive award naman nagkadto sa Felisa bilang champion kag insundan sa Barangay Villamonte kag Barangay Granada. Di ang among aktibidad mismo aragid si DILG head Ma'am Marideth Joy Madayag ang pamuno sa BCPO Director sakay Colonel Madlir upod nga nag-preside man after sa awarding sa meeting si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ganing nga palayag confirmation ni Vice Mayor Elcid Familiaran. This is an annual program of the ILG, not COVID, for more than 2 years. So this year lang sila nag-continue. Outstanding tanod and lupong tagapamayapa. Only that, hasta lang tadi ang aton mga kuandre, champions tadi sa regional level. Waway sila kalusot. Sa local yet certificate. Ang confirmation kag palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang bisita ni sa province diri man nagpanyaga sa Bacolod. Si Senador GB Ejercito kag si
Win Gatchalian, aka Cub Scout, Boy Scout, siya Cub Scout. Kaya ito matandaan ko sa singuna pagsakay di sa akon ko naka-uniforme sa Cub Scout mo. Okay. Itong upon sila ni Vice President Juan. That time si Binay pa. Pero lately, pagbalik kita sa ato pag-interview yan, lain na itong formata kay running for Senator sa liwat mo. Dito sa Bacolod Action Art, ang ilang nga pag-istoryanan ni Mayor Albe, dari sa Bacolod to? Oo, okay. Sa Bacolod to? Okay. Pero una itong gali dito sa Stulit, ito nagkato kay sa Aga to? Sa Aga? Di ba ito ka to? Why? Why sila nagpabalo? Kami sila madugay ito sige. So para mo nagpilang ka managapulo ng balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. This portion is brought to you by Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Sa ato sa ring live stream, may acknowledge na lang. Padalas ang mensahe. Lia Yangar Esquivel, Paul Spot III, Gloria Lara. Happy birthday, Boy Padilla ko na. Ray Flores Baryoga, Eddie Laos. Ari kami gapon na Isabel. Si Doy Arthur. Okay. Ana Sinoro, Evelyn Sinaon, Virgie Olpenda, for power. Okay. Melvin Peñafiel, Maricel Pampliega, watching from Punta Talaban, Himamaylan City, Itay Plaza. Good evening. Lilia Taton, maritor lang kami sa Gardenville. Okay, salamat kid. Imelda Madre Galejo. Good evening sa Marlon, great ko lang kay Gloria Lara sa Palayaw Gitinggaran. Haraman si Rosiel Fulgencio Susana, Jocelyn Balahadya, pabati naman si Edna Alcalde dara sa pabati naman si Edna Alcalde dara sa Villamonte, watching lang kami dito sa Tansa Cavite. God bless po. Salamat guys, thank you. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala.
Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Nga bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share kana. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tutugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka. Kaya nga mo ito na pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
magsunod sa mga traffic rules and regulations, kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga Pabalik kita sa dosa ng pagbalagad 40 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. May isa ka balita sa nasyonal nga daw nakalagtaan ko pero isa ini sang istoryahan nga issues mong no isa ini sang singki nga base kung maglabot pa gani sa di ba tihanay mo sang pila sa ka mga mamalidha ta kay may ara sang istorya may katanan sa ginatuwag nga Maharlika. Action Firing Line. Maharlika siya pero investment fund ini siya nga ginaduso subong sa kamera. May House Bill no may House Bill 6398 ginatawag ining Maharlika Sovereign Wealth Fund. Pwede man ning ang tawag is Maharlika Investment Fund. No? So ginasturyan tanis kwarta no hagna ini nga damo sa mga nagpabutyog reaksyon nagbinutyog ang mga reaksyon kita ko nga batian ko matapos nga aprobahan sa House Committee kag ginasiling nga nag-double time gani ang kamara diri para mapadali ang approval sining hagna ning ang tuyo among pagtukod sang una the first ever Sovereign Wealth Fund. Action Firing Line. Nagligad nga Lunes gin-file ni Speaker Martin Romualdez. Ano bala si Speaker Martin Romualdez pagkaisa ni Presidente Marcos ang anom pa ka mga kongresista
ang katuwang ni Romualdez sa pag-file sang sading hagna mga kaakson. Ang House Banks kag Financial Intermediaries Committee sa sunod nga adlaw after to be file ang hagna, next day nag-approve naman in principle pero subject lang galing sa amendments nga mahimo nga i-propose sang Technical Working Group TWG nga gintukod nga amo ning TWG para ang obra sini para nga mag fine tune sang sining hagna ngani. Action Firing Line. Ti kahapon Webes ang House Panel on Banks kag Financial Intermediaries nagsiling ngagin approved na ang inputs kag amendments sang TWG nga nag-overtime pa kanang TWG kuno mo sa pagpisa-pisa sa detalye sa hagda ni kag ang public consultation gintala na ni sa maabot nga Lunes no December 5 diri ni balantayan nimo ang public consultation kay nga kung basihan ko ang mga reaksyon sa mga mangin alamon bla no may ano ideya magkatanan sa ring investment fund sari damo sa mga opinion nga nakita ko may mga punto man. Action Firing Line. Si Albay Congressman Joey Salceda nga amo ni ang nagapamuno sa Technical Working Group ng gintukod nagpasiguro siya sa publiko nga may ara sang nagakaigo nga safeguards pagpasiguro kay lumusot naman ni makakson ang kuno-kuno ka ang pagduda nga base kon sudlan naman na sa ginatuwag nga korupsyon. Action Firing Line. Ambal ni Salceda may safeguards iri agod nga hindi ni magpareho sa One Malaysia Development Berhad 1MDB. Bot sa lingon nga dito sa pungsod Malaysia ti iniya kun matigayon ni nahauna ni disponsor sa Pilipinas ining investment fund kang ginatuwag. Pero sa Malaysia may ito na tugali no? Ti ang hambal ni Salceda balaan nga daan ni Congressman Salceda nga dito sa Malaysia may amo-amo man sila mga ka-aksyon pero pagpasiguro niya nga diri sa Pilipinas may nagakaigo nga safeguards nga kung matagayon ining Maharlika Investment Fund kag kung mapunduhan hindi ini magpareho sa Malaysia Development Berhad hindi ni mapareho sa 1MDB nga ginasiling Malaysia's Sovereign Wealth Fund. Abi no ano tabo to sa Malaysia nga Sovereign Wealth Fund sa ulihi kon sa Tagalog pa nilustay ginkurakot lang ang pundo. Action Firing Line. Ti may kamalagam pila sa ka mga matanda naton nga mamalidha diri sa Pilipinas nga base kon mga moamo man dito sa pungsod sang Malaysia. So may ara sang plenary discussion sa saring hagna ni sa Lunes bantayan kuno mo balantayan tagidi. Pero may pasalig na ang Committee on Ways and Means nga ginapamunuan man ni Congressman Salceda nga siling niya ila aprobahan ang hagna sa sediman nga adlaw sa Lunes. Waya man niguro tanto sang lalisan di kamati iduso nila ang hagna aprobahan sa first reading. No? Sa first reading. Kag iduso pagid nila ugaling sa Miyerkules, sa mabot ng Miyerkules, December 7, sa second reading. Action Firing Line. Ti daw ungwa sini daw dasig, no? Daw gasurip langli na mag-amos niyo. Aring toyo sa hagna ni, no? Ang toyo sa hagna kon mga maaprubahan kag maging isa na kasuguan abi para kuno nga makatipon sang bilyonas pesos nga balor sang Sovereign Wealth Fund nga kung tawgon ti abara sa nasilentara Maharlika Investment Fund MIF kag para nga ma-maximize ang investable state assets para sa magpaayo sa mga social services. Action Firing Line. Paagi sa ginatuwag voice vote
ginpaboran mga kaaksyon sa House Committee on Banks and the Financial Intermediaries ining House Bill 6398. Gin-aprobahan, ginpaboran, duwa ka adlaw na kaligad sa ining gin-file sa Kamara. Ti kwarta kun pundo ning ginabalanta diha. Man investment mo. Anong matabo? Sa idalom sa ning hagna gani, pwede nga makakuha sa alokasyon ang MIF, ang Maharlika Investment Fund. Ari ho, kadamo siya nagali isang pwede kuhaan pundo nga ialokar ipain. Ha? Sa idalom sa ning hagna ni, pwede nga makakuha sa alokasyon ang MIF 125 billion halin sa Government Service Insurance System, GSIS. 50 billion halin sa SSS. Di magkukulang to ginanamunuhan ang SSS kag GSIS nga managtag sila kas gift. Di ang tuyo sa ni hagna ni kun pwede kuhaan tada anay sang pondo. Kuhaan tada anay ang GSIS kag SSS. Ano pagid? 50 billion halin sa Land Bank of the Philippines. Land Bank of the Philippines, bangko niya, kwarta, dapat kwarta ni. No? Bangko sang gobyerno ni. 25 billion pesos halin sa Development Bank of the Philippines. Maamo man ni sa kuan sa Land Bank. Kag 25 billion halin sa National Treasury. Action Firing Line. Bilyones pesos ang ginasuryahan di. Sa saring hagna ni ginamanduan man di ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Philippine Amusement and Gaming Corporation. Lakip ng ibal sa mga government instrumentalities nga dapat magpain man sila sa sang pundo sa saring MIF niho. Ti daw salamat tanan ba, no? May mga obligasyon gali ang tagsa-tagsa ka mga ginpang mention diri nga dapat magalukar sila magpain sila sang pundo sa MIF. Action Firing Line. Ari lang galing isa sang nakapataas kilay ni sa akon di. Kay damo gali pwede kuan pundong gobyerno kung tuturon nila, no? Ang ginapanawagan nga ariyo, ang ginapanawagan nga pag tukod dugang nga school buildings kadugay na ginareklamo. Ang pagpasaka sa sweldo. Grabe nga panawagan na ni. Kung kisa ti antang rason, hindi matagayon, bagod, isang pundo. Action Firing Line. Kung gustohon gali sa gobyerno naton, damo gud sila sa pwede nga mabangitaan. Ari ho, investment fund, bilyones pesos. May pila sa ka mga ekonomista nga nagpabor. Nagpabor sa sining hagna ni. Ang siling sang pila ka mga ekonomista, welcome development ni nga tikang sang Marcos administration. Action Firing Line. May mga positibo nga nakita ng pila sa ka mga ekonomista. Isa na rin muno nila ho. Pwede kuno nga usaron ang MIF para makainganyo sa mga foreign investment sa ato sa nga nasyon. Kag makatugas ang damo nga trabaho. Action Firing Line. Tikon matigayon ni ka maplastar lang hindi isuan sa korupsyon, medyo okay man kay problema giman tuod nimo. Aga kulang sa trabaho na responsyon sa Pilipinas. Isa sa ilang ginehemplo niyo, pwede nga mag-invest ang Maharlika Investment Fund sa mga foreign corporations agad makatukod sa mga pabrika sa Pilipinas ni. Action Firing Line. Matabo ginayhan ni. Damo naman ni ang magtaas kilay ni kag damo ginisang makapanimaho sang malangsa daw. Ang isagid sa nga nakakulbaan di kag ginadudahan re. Kay base kon malikupan na naman ining hagna kag ginaduso ni, malikupan na naman sang korupsyon. Action Firing Line. Man bilyones pesos gani ginastoryahan di nga kwarta. May mga reaksyon man ang pinasa ni ka mga senador. Ang isa diri si ang Vice Chairman sa Senate Committee on Banks, Financial Institutions kag Currencies nga si Senador Wen Gatchalian nga tiari sa gilid sa Negros Occidental. Ang silin ni Gatchalian, ang Pilipinas para siya handa man
sa pag tukod kag pagsunod sa sining sovereign wealth fund nga ginatawag. Pero dapat sa linya may mga pamaagi, dapat lantawon sa kasuguan kung bala may safeguards para ma-address ang posible korupsyon. Action Firing Line. Mismo si Senador Gatchalian nagkapanimaho sang ginatawag nga korupsyon sa sining taduso ning hagna ng matigayon. Dapat may safeguards kuno kay ang siling ni Gatchalian kanugon sang kwarta kag kung hindi mabutang sa insakto nga investment, correct gini. Action Firing Line. Dapat ang fund manager, may fund manager na sa mo dapat mo magamamon ni. May fund manager ganiya, no? Nako ginang papel sang fund manager sa pag hatag proteksyon sa pagpangapin, pag-protect sa investment nga hindi maputos sa korupsyon. Sa ibang nga rasyon may maamomans ni. Ang ibang nga rasyon o galing iya, may ara gali nga professional board kag professional manager nga muna ang naga-uyat kidya sang investments. Pwede man gore ni matigayon doon sa pungsod Pilipinas. May isa pa gani kaswestyon, no? Si Gatchalian, no? Para masiguro ang ginatawag full transparency sa pag-uyat sa ring pundo ni. Ipaagi sa periodic reports sa Kongreso. Kag ang Oversight Committee sa Senado pwede gid matukod na nga mo nang magapasiguro nga ang pondo nga gin-invest ang mabantayan gid sa mayo. Action Firing Line. Hagna ara pa lang sa manubo, ining hagna ning ara pa lang sa manubo nga kapulungan sa Kongreso, nga mo nang kamara sa House pala na akon kamara pa lang. Damo pa na sang dibatihay ang matabo. Ko sure ko na ya. Man basta kwarta na gani kag damo sa nagaduda nga base kun kauti on man lang kag manginwala sang pulos kag usik sa ulihi. Damo gisan tao nga masinggitan daw. Action Firing Line. Sa kamara pala na wala pa sang counterpart measure nga na file sa Senado, no? Nga hagna nga nagatukod sining sovereign wealth fund mga kakson. So paranta ni dason nga papanglagan ta kay ang December 5 nga public consultation amo nang balantayan gid. Kay kung sa kamara lang basihan tang lakat makakson sen sa gid file ining hagna ni daw kadasig lang dasig lang gin nag-overtime pagani kuno ang technical working group akong TWG. Action Firing Line. Kung ikaw ara na sa TWG may mando sang isa sang taas nga opisyal hindi kayahan mag-overtime, no? Amalang ka na, tingwaay na ha. Nga mahingagaw na ho. Ini sa kamara pa lang. Pero pagsaka ni sa Senado, bisan postahan ta. Post-on gid ni sang mayad question. Kag pisa-pisa mga kakson mo. May dala pa na puga ang question. Sang pilag ka mga senador, ilabi na sang oposisyon. Bantayin nyo ba ya? Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya. Sa ato sa ring live stream, ingagay nga one time last batch sa ato sa ring nagpadala sa mensahe. Okay. Maricel Pamplieg, good evening, Action Mar, watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Inday Plaza, okay. Lilia Taton, good evening, Action Marlon, monitor lang kami sa Gardenville. Stay safe. Imelda Madrigalejo, good evening. Greet ko lang kay Gloria Lara sa Palayog Hiligaran. Rochelle Fulgencio Susana, good evening. Okay. Jocelyn Balahadya, good evening, Axel Mar. Okay, sige. Nabasa ko na kayo na. Arniel Gonzales. Bayang gabi, monitor lang kami. Salamat kayo. Thank you.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero magiging ko yung monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kung online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos only. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay. Nagtakop temporero sa sining Biyernes nga edisyon. Yari kita sa December 2, 2022. Sa kanang sagyapon sa atos sa mga aksyon na unit reporters diri sa News Center Action and Defensor Lisay
sa technical control katuwang nato na aksyon Nalmar Madera with aksyon Christian James Binares. Ako naman aksyon Marlon Henovoya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. This portion is brought to you